Sa Good Vibes, masami nga ato na lamang ginahaboy ang usado nga mantika bisan pa car oil. Pero isa ka mananagat ang nakakita sa nga dugang nga palangabuyan paagi sa iya ginhimo nga automatic kalan nga nagagamit sang used oil. May report si Nico Delfin. Na dumduman yung pabala ang mananagat nga si Noel Samson, siyang kilala nga manughimo sang jet ski nga himo sa kahoy sa barangay Sagwa, Banwa, sang Valladolid, Negros Occidental. Pero magluwas sa paghimo sang jet ski, ginakasakuan man karon ni Noel ang paghimo sang automatic kalan nga ang gatong mga usado na nga mantika. Mas okay gamiton ang used oil nga yaka motor o yaka salakyan. O kung mantika nga used cooking oil. Istorya ni Noel, nakita niya ang pag-obra sa mga kalan sa internet. Amo nga nagdedikar siya nga mag-obra sa iya kaugalingon nga version. Binulan man nga nag-trial and error si Noel sa iya produkto tubtob nga iya ini nahuman. Ang improved version nga kalan ni Noel, mayara sang switch kag pwede man magamit sa amo nga kalan ang usado nga car oil. Sa isa ka bulan makapaubos siya sang 50 kakalan nga iya ginabaligya sa 2,500 ang bilog. Nakalabot na ganing iya produkto sa Mindanao kag pila ka mga probinsya sa Visayas. Sa ako do okay naman siya ang ining palangabuyan kay do di man subong nga kon nga kalan ni. Diin mo pa ni ginapamaligya. Nakabaligya na ko ni sa may Sultan Kudarat, Iloilo, Manila, Cebu. Sa akong parte man ang mga oriental. Handom sadto ni Noel nga mangin mechanical engineer o galing bangod sa problema pinansyal hasta second year high school ang iya nalabot. Wala kasang professional nga iban pang ngaging kwa. Paano mo nila tunan? Diskarte na lang kag kwan. Grabe lang ang kwan lang. Pakita lang akong masarangan kayahon. Bangod madamo naman karon sa mga local government unit nga nagahimo sang tikang para ma-recycle ang used oil, ginapaabot ni Noel nga magadamo man ang magagamit sang kalan di mantika. Ilabi na karon nga nakasaka ang presyo sang LPG. Para kay Noel, dedikasyon kag kapisan lang ang pamaagi, agud man ang puwasan ang hangkat sang kapigaduhon kag malabot ang handom bisan wala sang tinapusan.